sa isa ka tawo nga hindi Kristiyanon kag ikaw Kristiyanon kag magahimo kamo sang isa ka partnership sa negosyo. Kay nga aman, ikaw may Kristiyanon ka nga mga mithi o kon values kag virtues siya kalibutanon. Ang inyo mga desisyon magkasumpakiay, magkontrahanay. Kag tungod sina ang inyo nga friendship maguba and much more masubo ang inyo nga negosyo. So don't establish a partnership with non-believers. Tungod kay makaguba ini sang relasyon. Nimo sa iya, kay siya hindi tumulo. Kag bisan pa makaguba man ini sang relasyon nimo sa imo asawa o kon sa imo nga bana. So, don't be unequally yoked together with non-believers. Kay hindi productive. Hindi makaayo sa imo espirituhanon nga pagkabuhi. Ikaduha sa chapter 6 verse 14 sa ikaduhang bahin, kay ano bala ang pagupdanay sang pagkamatarong kagkalautan? O kung ano bala ang pag-iambit sang kapawa sa kadudulman? So righteousness has no fellowship with lawlessness. Lain-lain ang ila mga tinindugan. Ang Kristohanon may values kag may virtues. Ang hindi Kristohanon may vices, may mga bisyo, kag may pagka-traidor, villain, ang amo nga mga partners. Kaya nga aman, wala sila sang balaan ng Espiritu. Wala sila mahadlok sa Diyos. No, ang mga hitabo sa din ang Kristohanon nga partner, okay? Naggamit sa mga hindi Diyos nun, hindi matarong, hindi biblianhon nga mga pamaagi, lain naman ang istorya. Meaning backslider siya. O kung basi hindi siya, matudtod na Kristohanon. So, sa ikatatlo dere nga bahin sang bersikulo 14, light has no communion with darkness. To have a partnership with non-believer is an impossibility. Impossible ang ginatawag naton kaharuhay o kon ang kalinong. Tungod kay suno dere ang kapawa wala sang pagyambitay sa kadulom. So it's an impossibility. Sunod sa verse 15, ano bala ang pag-ugyo ni Kristo kay Bilial? O kung ano bala ang kalamtanan sang matinoon sa di matinoon? Christ has no accord with Biliar o Bilial. It is illogical, abyan, ang partnership ni Kristo kag ni Bilial. A believer has no part with an unbeliever. It is immoral. The temple of God has no agreement with idols. It is irrational. Busa, kabay pangahatagan ikaw sang kaligon, sang ihibalo kag kaalam sang Dios sa paghimo nimo sang importante nga mga desisyon sa kabuhi. Desisyon sa pagpamana o kon sa pagpangasawa. Desisyon sa pagpakig-ugyon kag pag-iambitanay sa hindi mga Kristohanon. Kabay pa kung taning hatagan ikaw sang Dios sang firmness, sang faithfulness, kag sang kainit o kon fervor sa imo espirituhanon Kristohanon nga pagkabuhi, ang imo mga desisyon mangin malig-on, mangin firm, mangin stable, agod mangin produktibo ang imo Kristohanon nga pagpangabuhi.
Ang Dios magapakamayo sa imo utod dira sa Ginoo sa panimalay sang Dios magapangamuyo kita. Dios nga balaan amay namon, salamat sang imo balaan nga pulong nga nagahatag sa amon sa mga pagtudlo, sa mga pagsabdong kag sa mga pagsaway. Bisan pa nagahatag sa amon sang matarong, masanag nga dalan nga amon pagalaktan sa sining madanlog nga kalibutan. Ginoo, ikaw magasabdong sa mga tao nga nagasupak sa mga dalanon kag sa mga pamaagi nga Diosnon nga nasulat diri sa balaan nga kasulatan. Kabay nga ikaw maga-protect, magabantay, magapanalipod sa imo mga kanakan nga tungod sina hindi sila makasayop, makalapas kag makasala sa sining nga adlaw. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amo manluluwas. Kabay pa. Nairel, salamat gid sang imo nga pag-replay sining nga aton nga segment karon. Kag bisan pa sa imo nga pagbutang dira sa YouTube, kag ang Ginoo magapakamayo sa imo nga kabuhi, imo trabaho, kag ang imo influence mangin positibo. Madamo gid nga salamat. Aton anay i-greet sa gihapon si Sally Vergara. Mayang aga sa imo man, ang Dios magapakamayo. Christian Gatilugo. Mayang aga man dira sa imo. Dailodelin Diaz. Good morning. Thank you. Pia Rocco, kamusta? Discharge, praise the Lord. Nel Hisolgon, maayong aga man dira sa imo. Alin pa diri abyan sa Bay City Fellowship Baptist Church, ang akong greetings pagidira kay Samuel Tiad, sa kay Sosi Novero, sa kay Grace Tobianosa. Good morning and God bless to all of you.